En punto a las 5, Action Radio Philippines Standard Time. This time check is Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radyo. Alas 5:01 na Action Radio Philippines Standard Time sa lawat mabagyohon. Maulanon nga hapon sa inyo tanan Luzon, Visayas kag Mindanao. Sakot na balabutan sa nga signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Kamusta nga tiyempo dara sa inyo lugar nga ginahamtangan sa sarigig ng materion. Dari sa maya surad sa nga Bacolod mga ka-aksyon nagatupa sa gihapon ang ulan. Tangod sa nga severe tropical storm nga si Maring. Ang sentro sa nga pananawan kag pagbantay subong sa nga publiko medyo nagalaylo halin sa COVID-19 pakadtos politika sa karon ang ginabulabantayan mga kaaksyon among dalagan sang panahon. Tangod sa hindi maayo nga sitwasyon na may pagbundak sa nga ulan. Nga daw wala na sang buwas kay inasang agaho. Grabe ang waswas kay inasang aga hasta subong. May mga pagatupa nga golpiada. Diyan nagatuga inis ang gatuban nga kadelikado sa pila ka mga lugar labi na sa mga motorista kag sa mga nagalabay sa dalan sa bukid-bukid nga area. Sa atos rin nga mga ka-aksyon nga mga isda sa lawod pati na sa mga barko nga nagabiyahe. Halong-halong gid. May mga lugar mga ka-aksyon nga ti halos hindi nakitaon. Ang alagyano kon dalan bangod sa ginatawag nga fog o kon na ulan. Kon kay isa naga zero visibility ang sitwasyon. May pila sa ka mga insidente nga naggaluntad. Tuga sa nga malain nga panahon. Darasang nga ika-13 nga bagyo sa Pilipinas sa mga 2021. Amo ning si Maring, severe tropical storm nga si Maring. Ang update sa nga pag-asa makakson kaina sa nga udto mayara sa nga kontubtob sa mga hapon. Mayara sa nga pulo ka mga lugar. Ang ginpaidalom sa nga pag-asa sa tropical cyclone wind signal number 2. May mga pagtupa sa nga madamol nga ulan. Partikular dito sa bahin sang Batanes, sa norte nga bahin sang Cagayan, lakip sa Baboyan Islands, Cordillera Administrative Region, kag sa Ilocos Region. Tidiri sa Western Visayas, partikular sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod. May pagbubo masang ulan sa nasilintara nga naesperensyahan. Damo-damo gawa sa mga trabaho kon aktibidad. Ang naapektuhan, ang dalan madanlog kag delikado sa mga motorista. Pati gani mga kaaksyon sa mga nagapanglakaton lang sa dalan mo delikado mo ay danlog kag basa ang kalabanan nga mga alagyan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Herovaya, Action Reports Afternoon Edition. Magluwas rin lain nga panahon ba dalasang bagyo mga ka-aksyon. Damo sa nagapurgi at subong. Kaya iban nagareklamo. May pila sini ka mga residente dari sa probinsya mga ka-aksyon nga magluwas nga nagabantay agudtong hindi mabutang sa piligrong kabuhi nila sining bagyo Maring mga ka-aksyon. Tubtob sa mga niho ang istasyon sa aksyon na Radyo Bacolod apektado man sang siring brown out. Kasi walang kuryente. Way kurente. Wala
walang kuryente, walang kuryente. Kasi walang kuryente, brown out, walang kuryente, wala. Why sang power sang kuryente ang pila sa mga lugar diri sa may syudad sa Bacolod. Ati hindi malikawan na no ang Central Negros Electric Cooperative Facon na Seneco mga ka-aksyon nagpabalo man na. Mayara sila sang update ho. Ambal nila, we are still experiencing distribution system disturbances. Bangod sang lain nga kondisyon, lain nga panahon. Subong October 12, may pila ka mga feeders ang nag-trip off. Bangod sa wala ginalauman nga mga hitabo, unforeseen incidents. Nagapangayo sa masailong Seneco maka-aksyon na. Mayara sang ila sa nga picture ang kita ta maka-aksyon, may pila sa mga kahoy na ang sanga na banggi, no? Na tungli, na bali ang sangaya tungtong o naghapon gid sa ila sa nga linyada sang kurente. Isa ini sa mga rason ko nga may pila ka mga lugar nga eksperyensya subong sang brownout mga ka-aksyon. Ang inyong ka-aksyon, Marlon Herobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ang sabahin sang balita lokal, canter truck nagdabadaba kay nasang kagahon sa Taytay, Umapong, Barangay Luna, Surad sang Cadiz. Subo-subo ini nga balita bangon ang helper patay. Ang lawas ang driver na sunog. Subo nga sahi sang aksidente nga dadangatan sang driver ka helper. Ang helper wagid makaluwaso. Bangon sa matabo ang pagkasunog mga ka-aksyon ang truck kakarga ini. Akin mo isa kagatos ka container ngang unod sang container gasolina. Hindi ayahan magdaba-daba na. Diyan na nagalin ng kalayo man. Ining truck magka-aksyon na rin sa may syudad sa Bacolod pagkanto kuntani sa may syudad sa Sagay. Ang Cadiz City Bureau of Fire Protection nag-imbestigar sa insidente. Pero way pamabalaan ko narugid ang ginkamunuan na nagkalayo ang truck. May nanigarilyo. Ini mga ang truck nga nagakarga gani sang gatong gasolina bla. Kaya ra nga nabutang maka-aksyon nga warning o kon abiso nga hindi ka pwede magkapanigarilyo 50 meters away. Okay, kadalikado. Kaya nung natabo man, may naninigarilyo. O kung mayara sa nagsindi sang posporo. O kung nag-i-grab, no, nga nag-imok layo bla. Ang driver nga pilason maka-aksyon second to third degree burn ang nangkon sa lawas ri. Kahapdi batsagon. Pati ang bahin sang ining barrier bla sa kilid sang dalan. Nalabot man maka-aksyon sang ining kalayo. Kaya laban-laban nga ang truck na nagsag-id ni sa barrier mo. Kaya nakita na to sa laragway maka-aksyon. Ang truck ni sa matabo ang trahedya nagtakilid. Hindi ginpos lang ang truck ni. Tupok isang kalayaw ang truck. Popos ganang truck. Sige, laton tadi ang makakasyon na investigasyon sa ato sa ring Bureau of Fire Protection. Dara sa maya sunod sang Cadiz angos sa ring insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sunod sa Bacolod may dugang nga 12 ka Delta variants. Aksyon Radyo. Aragyapon ang Delta variants. Pangalaka, Agyapon. Samtang sa balita nasyonal naman, ang Bagyo Maring may mga gintugan ng kahilitan sa propiedad pati kabuhi sang tao dito sa mga ibanwasang La Trinidad sa probinsya sang Benguet. May 3 to ka mga kabataan patay sa nga ilas sining balay na tabunan sa duta na may landslides nga natabo makaksyon. Ti ilas sining kanan mayo kay nakaluwas. Galing kay makaluoy ito na dangatan sa kabataan ho. Lonsay mga mag-utod. Ang edad 2 katuig, 6 katuig, kag 8 katuig sa barangay Ambyong. Gintingwaan nga makuha nila sa nga lawas, gindala sa ospital pero dead on arrival. Akin mga tabunang kaduta. Ang sabahin naman sang Gataran, Cagayan.
May 56 man nga nagkalamatay. 56 pa ito nagkalamatay ho. Sa bahin sang Gataran, Cagayan. Pero nagkalamatay hindi tawa. Kundi 56 ka mga kasapatan. Kanding kag karnero, way man makaluwas. Nagkalalumos baha ni sa barangay Cumao, Gataran, Cagayan. May madamo man nga residente na trap sa sulod sang ila sa nga pulian. Napilitan sila nga magsaka sa babaw sang atop sang ila sa nga balay, sa bubong sang ila sa nga balay, para hindi maanod sang baha sa anom ka mga lugar sa probinsya sang Ilocos Sur. Way ka naman sa iban nga sakaan kundi bubong mo. Ang bubong sang balay mo amo nang pinakataas da. Alang-alang ka magsaka sa babaw sang inang puno sang kahoy. Pwede ka makasaka na pero ti inang puno sang kahoy. Bangod sa nga baha, kasi matumba, pagkatumba, at kunit dalakas baha. Pagdala ng balay, bubong sa balay. Ang guwa sila makaakson, water damage lang. Importante nga mapangapinan, maprotektahan ang kabuhi. Sang sa mga kagamitan, ang gamit niya, pwede na iya makita liwat, pwede mabakal na liwat. Ang halit nga gintuga, ginabilin sa Baguio Maring sa pungsod sang Pilipinas. Una, ti amuning hindi gid mapunggan nga baha eh. Di lang, baha gid problema ginasponsor sa Pilipinas magbagyo. Ikadua ang landslides. Ikadua ang flash floods. Ang nagakahalitan, hindi lang propiedad, kundi pati palangabuhian. Kaya man niyo, 4 ang patay, 3 kabataan. Ang kaluluoy diri makaksyon ng mga pigado. Palimaya sa mga ara-ara kag mga may kwarta man. Pag kabalo nila yung may yara sa bagyo kang ila sa restaurant, flood prone areas. Mabiyahe man na sila makadto sila sa hotel, dito sila matenes hotel ho. Man may kwarta. Ang makaluluoy mga pigado. Kag ang mga pigado amo ning permi gakapektuhan gid, ha? May patay gid sa masami kag ginabilin ang bagyo nga naglaslas sa Pilipinas. Hindi lang tao gani pati sapat kalamatay gid na patay man kay to 56 ho. Kakanding kag karnero ho. Ang sapat ti amo man akong kaisa ginakuhaan palangabuyan mo sa mga pigado, gakapektuhan man. Amo ning realidad nga katabo diri sa pungsod sa Pilipinas. Akong tuturon lang naton ani ako nagatuman lang bisang ila sa dito tuod nga obligasyon ang mga opisyal nato sa gobyerno ang pagtutok politik blakon paano mapaganhagan ang halit sa nga baha. Ang baha hindi tigay mabudlay punggan eh. Kay ang tubig mga kaaksyon mangita ganiya sang nadalman digto gani sa madalhogya. Ang baha sa Pilipinas kabudlay gay masulbaron. Surat sa Bacolod kabudlay sulbaron sa baha di. Pero pwede ina mapaganhagan. Di amo tani ning politikan sa mga aras gobyerno ho. Kakon may ara sang bagyo mga kaaksyon, tani wala sang kabuhi nga madula bla. Kon may halit gid man sa propiedad okay lang na. Kaya man sa nasilenta na kon property, pwede man niya makita liwat, pwede ta na niya mabalik liwat ya. Pero kan kabuhi na gani isang tao madula ang makaaksyon, imposible na nga mabalik na kamanti. Isa man lang kabuhi isang tao. Ano ka kuring nga gidahasiling nga may siyam kabuhi? Udlay na ya. Di sa mga opisyal nato sa gobyerno subong, ang tawan nyo ho, hindi ba na mahimo nga why nyo na makita ang realidad nga katabo sa tion sang bagyo dari sa Pilipinas, tabo sang kakapektuhan. Di kung tuturon gid kag pangitaan sa pamaagi para matagaan sa bisan gamay lang nga solusyon. Ang baha nga problema, no? Pwede gid nila mahimo ni. O galing kay manti imbes nga mangita sila sa pamaagi, ang lalisay kag ang isuhanay kag akusahanay mong ila. Ang kuno ginasiling nila nga korupsyon sa gobyerno. Pero kung tuturon tagid be, hindi man tanan nga opisyal. Kung tuturon tagid kung padalman tagid, kalabanan nga nagauyat sa posisyon sa gobyerno, national man o kung lokal, amo-amo laman ang abilidad nila daw. Una sa balita, una sa aksyon. Nakadasig na sila kamot,
mga kautian man. Sila malala kung kaysa nagahinabuyan na isang lutak eh. Ang reklamo sa mga tao nga nagbutang sila sa pwesto daw ay nilagay na sa pagkani. Ang tawang di bala sa nasyonal ho. Ang ako sa hanay, ilaya mong ila, bantayanay. Payara nga madalagan kay ang tuyo, hindi kay buligan pigado. Madalagan kay kung makapungkos pesto, mabalo sa kontra nila nga pungkos pestos bong. Kalang tawan nyo bala? Subong nga nagahilapit ng eleksyon, bantayin nyo. Kay daw tulabong na sila nga magapanong mo. Kag magasinggitan nga sila ang dapat butuhon. Kay kung madaog sila, tutukan nila kung anong problema sa kapigaduhon. Ang baha, ang mga wala sa trabaho, paobrahon. Ang mga ginagutom, pakanon. Paginugay na kabaga ni Tinikal da. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa gani ba sa nga balita nasyonal? Ariho, amunuhon ko gini ka man may pagkapinasahi nga balita nisa. Hindi gid man tuman kita lalupang doon, pero nakahatag ni sang warning sa taran-taran. Kisalang mabatian ni nga sahi sa balita mo, kisalang ini kakatabo. Ang istorya angot sa bandera, kundi Pilipinas, may bandera kita. Kung sa ginatawag man nato nga hayahay. Hayahay sang pungsod sang Pilipinas. Bakit andara pero may makaksyon nagawagayway na sagwa sa mga opisina sa gobyerno. Mga ahensya nga yara sa gobyerno, kag sa mga bulutuan of course. Ang balita makaksyon nga sa NAIA dito sa Pasay, Manila. Nakakadto naman tani sa NAIA nga ginatawag mo. Amo ta aksyon Oliver nga nangape kami sa ko pod ko pangape ganiman sa NAIA airport man sa ikaduha panalgan man. Ngape kami sos ang bilis ang kape taga 150. Una sa balita, una sa aksyon. O galing dala na tasa. Pwede mo to madalan tasa na okay. Ang balita makaakson sa NAIA, baw nakibot ang manager sa NAIA sa namakitaan niya nga ang bandera nga ara nagawagayway sa ibabaw sang flagpole, no? Sa open parking sang airport, baliskad. Hindi sila nga baliskad nga pero sang bayo nga baliskad. Hindi Kita nyo man kung anong itsura sa bandera sa Pilipinas. Baliskad maka-aksyon nga imbes nga ang duag nga blue sang bandera dapat ara sa ibabaw kuntani. Pero nakitaan ang sa ibabaw pula. Ang nagtakod sa niyang maka-aksyon nadakpan isang aviation security group. Ang ngalan niya si J.R. Biril. Ay gin-review ang CCTV camera. Siyang nagtakod. Kita gisa. Nakitaan nga siya nagtakod. Di ang hambal ni isang gindakop mga kaaksyon. Trip bilang ko nga sulion. Bandira sa Pilipinas. Inatripan niya yung bandira sa Pilipinas. Oh. Amo ni isang tinuga nga know-how gid sa wagid ni maan nga diri sa Pilipinas. Mayara kita sang kasaguan angot sa bandira. May ginatawag kita nga flag law. Isay na kalaye nga nagapatong sang penalidad sa sinuman. Mapamatud-an nga nagakutaw-kutaw sa bandira sa Pilipinas. Pati gani ang pambansang awit. Di bla, ano ganing titulo sa ato sa pambansang awit? Iho, inday, ano gani? Bayang Magilo. Ang bayang Magilo mo gani karon na. Lupang inirang. Mayara sa nagasiling nga, Bayang Magilo. Bayang Magilo mo na yaang first nga tinaga sa lyrics sang lupang hinirang. Pating pambansa awit maka-aksyon nga lupang hinirang. Nalakip man na sa sining kasuguan niyo, hindi mo na pwede kantahon nga sa mga wala sampulos. Pati ang tuno sa maka-aksyon dapat hindi mo pagligwaton kay may laye nga ginasunod angot sina. Sa laktod nga istorya di dapat paglangulanguhon ang bandera sa Pilipinas kag ang pambansang awit sa Pilipinas. Manang pagtakod sa bandera kon sa flagpole maka-aksyon. Dapat ang duag nga blue ara sa ibabaw. Amo nang insakto nga pagtakod. Bangod, amo ina ang insakto kon ara sa ibabaw sang blue. Ang buot silingon sina time of peace. Ning kalinong. Pero kung suli kag ang pula ara sa babaw,
ang tawag sa mga aksyon, time of war. Kapatimaan nga may gera. Te, amo tong gintakod ho, sang lalaki ho. Te, kung di damo sa nagmuno, di nakop sa mga aksyon. Tandaan gina ha, kay may Section 9 sa Republic Act ka 8491 nga ang pagtakod sang hayahay sa Pilipinas nga ang pula aras babaw nga patimaan nga giyera. Ay, oo. May ara sang penalidad eh. Multahan ka, pwede ka pa maprisos ni. Oh, galing ka mati subong, ginausisa ining dadakpan ni, ining lalaki ni. Ginaimbestigahan gid ni, ipaidalo min siguro sa examination isa ng utok. Ay base kung trip lang kuno mo. Kung nagka-eskwela ni siya, kung nagka-agi ni sa eskwela, grade 1, grade 2, or elementary pupil lang, kamalo ni siya, hindi pwede paglangulanguhon ang bandera sa Pilipinas. Ay kaduda ang nagdakop siya ng mga otoridad, nga basi mayara sang katok bla, mayara sang di mayong paminsaron niya. Ay ginhungod niya kuno trip yalang ko nga sulion ang iyahay sa Pilipinas. Bot kontrabahante ni sa sang naiya, kontrabahante ni sa sang naiya, what an gini sa obra po. Alas 5:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa nga matriyon, hibalon tara. Ano ba lang sitwasyon sa nga soran sa Bacolod magluwas sa nag-ulan? May pila sa ka mga lugar dari mga kaaksyon nga nagkalabanggi ang sangasang kahoy ho. Sa patrol with Aksyon John Diaz sa nga matriyon. Aksyon John, kamusta Bacolod sa buong place kami? Action Mars sa mga patrol, ari kami diri sa bahin sang Barangay Takuling, syudad sang Bacolod, diri particularmente na sa area sang Purok Sunrise, no? Sunrise, Barangay 18, Barangay Takuling, mga kaaksyon. May kang tanan nga nalukat bla ang siling ko gid eh. Kapuno sang akasya. Bao, delikado. Dako aksyon makimakon mo. Ining dalan diri sa may Barangay Takuling sa may Sunrise, pasulod bla sa may DPWH, no? Okay. Sa district sang Bacolod, Action Mar. Ang alagyan niya ng kilid, Blanca Bureau of Fire Protection na Negros Occidental ng opisina. Sa kilid, di ba may lagyan ng shortcut, pasunod rin sa may City Heights, sa Diverson. Diri maka-action, may ari, diri porte kadako, diri nga puno sang akasya. Di ba na makabig nga century old nga kahoy na. Pero dako gani sa Action Mar, ang lain kay gasigi kabay buong ulan. May mo gurob lang naghuyang ang duta kag nalukat kidya hindi niya nga na utod lang ade. Nalukat di Jackson Mar ang ugat nga sinis dalom. Porte klapa gilisang skupan sa ugat kida ko dako na dito lang nga kahoy. Paglukat, sos natumba ang kahoy Action Mar. Bilogid nga lawas ya. Bilog gini nga lawas, wala bilin, alin di siya nga ugat. Natumba sa kityara sa susulod sa isa ka sementado nga pader. Pagtumba ya, may lakaway may galabay sa dalan na igo diri ang poste sa piyak na dalan na, no? May mga panimalay na, may duha ka poste sang kuryente nga natumbahan sining kahoy. Pero wala man reported kung may suga man diri, may linya man diri sa kuryente gyapon. Kung batian niya sa tong background kasi sige ang gahot ng senso, kahit is ginapang utod nila makakson kay hindi gini masalangan yung idog-idogon mo lang, isulon mo lang abi kay para mapahigad mong kahoy. Pero kini kadako, no? Amo na although hindi ni major road, magsining ka major road, mayor nga dalan nga ginalagyan ang ginaagyan sa mga dipasay nga jeepney sa lakyan makakson. Ini diversion road sang ibang nga masalakyan nga naga-shortcut. So sa gyapon nagapabilin nga kinanglanon ginining dalan amo na subong ginangagaw diri ka DRMO sa Bacolod City nga makakas ang kahoy nga nakarautod mga kaaksyon to make sure nga mangin na passable o kung maagyan ini sa mga salakyana. Mo man medyo dako kini nga kahoy eh. No, mas dako ni siguro kumpara sa natumba dito sa tubang bala sang Lupit Church nandigan nga adlaw. Mas dako ni sa Action Mar. Bago lang, pa-pull out na kami kay duga obstruct kami dito eh. No? Kaya may mga sulod pa nga mga heavy equipment. Kapag gagamit sila subong sa mga lagko ng mga equipment, mga aksyon para malabot nila kataas kinaan sa kahoy. Nakagwa na kami dito sa may area sa Doña Juliana, City Heights, particularmente na medyo mabulubog at na ding trapiko.
Sabado nga wala na nag-ulan, medyo nag-ulaw na pero hindi ka rin mag-expecta, hindi mo na maglaom diri nga gulpin ko magbundak naman, hindi mo na ano mo makit ano ko ano ginabi, mga banabana ginang lakat ng panahon, dapat aligmat ka lang gid ni maka-aksyon. Sini nga po makabit diri nga light to moderate. To moderate naman ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ato pagkabalaan diri mismo sa area sa rise extension todo maka-aksyon sa Banga Coris sini nga hapon masapiak nga bahin ang kispa makita ng lusot dikto kita nakalabay sa area sang Dalan Lacson naglusot kita diri sa may area sang Dalan Galo bra kaya kung makita mo dira sa may Rizal medyo mabubukat ng trapiko kung pwede ka pa naka-shortcut diri sa Galo da ka na lang lusot ano nga dira ka manabay kaya kung imo nga direksyon pa Libertad da ka lusot sa Mabini inablang intersection point aling sa Galo ang tuna nga bangga sa tuo amo na Mabini maka-aksyon kung diretsyon na nimo sakadto ka na sa may Libertad Public Market at least diretsyon ng ruta mo hindi ka naman palakson kaya kung magpamulya ka pa palakson kag dala ka magliko sa may Hernaez pila na segundos 10 segundos na tagsi mo sa traffic lights para makaliko ka pawala kung kaysa kung nara ka di sa uli-ulihi pang pila nagkakalabot hindi ka dasig-dasig magpadalagan doon na ito din yung carrot ka dasig yung mapagpadalagan mo inay ka lang dapat pero magkakson amo ganang senaryo dira pero kung di ka Mabini may mga traffic lights kid man along area sa Gonzaga Gonzaga Mabini amo man ang area may traffic lights sa ulunan wala naman at least tayo yun yung mga biyahe pakadto sa may Libertad or kung gusto mo mapais-iskal man yung porosyon liko ka na lang dira sa Gonzaga para lapos ka makaakson sa bahin sang Gonzaga Lopezina, no? Kung maglabay ka sa Gonzaga Lopezina, dire-diretso naman sa maka-aksyon, pakadto ka diri sa may shortcut diri pero binaton, naman pero may gina-advise naton. Hindi na ka mo magpalapos sa may Hernaez, hindi na ka mo maglapos dito sa may Libertad, diri ka mo lapos sa may Sarina Heights, subdivision. May dalan dira, pwede ka mo kalusot, pakadto pa Cap 6 so na direksyon pa Barangay Takuling. Or kung pwede man magkaksyon pa Barangay Mansilingan, pwede ka man da kalabay. Basta private lang yung ginadala. Kaya kung di pa sayang ang jeepney, hindi na paglauman, yung shortcut na sila, kasi karon na out of route na sila magkaksyon, tikitan pa na sila sang mga traffic enforcers, no? Sa karon ang patrol nakalampuwas na kita diri sa bahin sang Doña Juliana, pakadto kita Banga Cory, gadulom na naman ang kalangitan. Dito sa may area sang Murcia, Don Salvador, medyo magalumon gitong kalangitan siguro gabunok ang ulan diri sa Bacolod ginagaan niya ni Guru sa mga Bacolod noon nga para makaingagaw puli kay do naga medyo lawlaw pang aton nga panahon mga kaaksyon mga areas ano to sa Barangay 18 may buhawi to sa Barangay 18 according to kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. nga may ara nga nagapurma nga buhawi sa tubang sa Barangay Hall sa Barangay 18 tunga-tunga sa first road wala sa Barangay 18 Aksonmar ang buhawi nagdako siya kag tapos nag-usoy siya pakadto sa may east nga porsyon halin diri sa may Arco Dapit grabe ang example ang point naton pero diri na dampi sa may Barangay Hall ang iya nga ang iya direksyon pakadto sa may basketball court sa Barangay 18 nalula naman to kuno dayon ang lain lang sito kay ang iya gid pormahan dito sa pwesto sang linya ka kuryente sa mga telecom kuryente kag iban paglabay Aksonmar dito kag may ara isa ka sin arab lang atop no sin Aksonmar nga naglupad paglupad ya naigo ya balang kable sang kuryente na utod amo to nagtugas ang pag-spark bangod nga na utod na ang dito lapit sa second road diri sa first road di ba gabanting na pagbanting nagpisik guro na utod liwat ang linya sang kuryente sa first road dito nga pagpanaog sang kable gulpi sa Aksonmar nga nagsigabong kag nagtugas ang kalayo. Ang estimate nila hindi magdubo sa 7 feet ng kataason sa pag-i-grab sang kalayo dara sa tubang sa isa kadako ka balay sa area sa Barangay 18. Susubong ang mga tinion, wala tog linya o kung wala da kuryente sa may Barangay 18 Aksonmar. Kaya ang desisyon sa Central Negros Electric Cooperative ikat nila o doon nilang kuryente para makayon nila ang kable Aksonmar maislan most probably. Ang ambalag sa iban kay may mga klase ini karon kag may mga trabaho dira mo kina medyo mapulupitin sa kag ubantaan ay kay umay lang kay wala sa may napilasan mo wala man may nasamaran bla no wala sa may naulamit kay iban bisan mga salakyan wala makakson sang may na disgrasya dito kay ina sa nagluntad dira nga aksidente man sa bahin sa Barangay 18 karon na ipabati naton ang aton interview kay Barangay Kagawad Jonathan Diaz Jr. nga matugina
pamuno sa pag-usisa kapag plastar sa area sa bahin sa nga barangay 18 Action Mar. Kung blackout dala sa 18 sa barangay Aliis Mansilingan subong hapon galigo man ang blackout Action Marlon. No? May report rin ang Seneco nga may mga naka-experience sila kuno sang mabudlay nga distribution system bangod sa malain nga panahon. May pila ka mga feeders ng Seneco ang nag-trip off bangod sa mga wala nila ginalauman nga mga insidente. Nagahingyo din sila no sang pag insyende sa publiko. May trip off man sa Bacolod Silay 69 kV line. Muning nga nag-connect sa area sa Burgos, Mountain View, Talisay, Lopez, kag Panagaw feeders bangod sa may mga unscheduled powered interruption kapon action Marlon ina nga nga naguntad. Subong naman nga hapon sa may Mountain View feeders nagbalik na kuno ang linya sa M feeder 1 to Mountain View feeder 5 406 sining hapon action Marlon. So may mga isolated rin sila nga mga schedule nga mga power interruption bangod man sining malain nga panahon. Sa subong nga matinion ang patrol ani na kami nakalusot bago ginaman nakatabok sa arko diriyo sang welcome to Barangay Mantilingan. Ginalantaw na mo diri kaya ton diri nga mission check naton kanunong area kan nga nagaligom dulom kay dodamo nga reklamo nga taga Barangay Mantilingan blackout sa ilang nga lugar. Pero diri sa Bakyasya may linya pa man isang kuryente. No, may kuryente pa diri sa San Mar kita naton. I don't know sa ibang garo malugar. Dugay libuto naton kay dako maning sakop sa Mountain View feeder. Kaya pila ka mga feeder makaaksyon nga apektado sining blackout o kung disturbance sa power distribution subong nga adlaw. So far man ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Subong nga hapon mga kaaksyon. So totalan nga matag para mati basta mo siring panahon na ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Life Extension Vitamin D3 sang in Standard Time. Ang dugang nga balita bantayan pagkatapos ni ang gamonitor sa live stream, Angela Liarte Gayon Dato, good afternoon. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Please greet Shalimar Valencia sa birthday today. Thanks a lot. Okay, happy birthday. Precious Heart, Action Radio Bacolod, mayong hapon sa Pailona Palermo family. Sa Loygoy, Granada, ginatamya ko mayong gabi nga maghalong kamo, brown out da sa subong, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Ana Sinoros, thank you. Jacqueline Marino. Okay. Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Athiaki Mariman. Si Betty Santero, good evening. Permigid ko ka monitor. Da sa Pasig, kamusta lang da sa paryente ko. Sa Dulid, Tolmo family, Santero family, Salgado family, Cagaloreco family. Okay, thank you. Jonel Bangkilio. Mayong hapon, Sir Mar, tamyaw ko na lang gali da mga group ko, mga tricycle driver da, nga si Tata, Arca, Jerome, Ibon, Panoy, Ularte, kaga Mike, kaga Michael Baloro. Maraming salamat. Thank you. Okay. Ray Barioga, mayong hapon.
Sa DSB, pugada ang ulan kag hangin. Martin Aliling, good afternoon. Manjo B. Arneho, maulanon nga hapon. Okay, thank you. Mayong hapon kay Ma'am Nona, hambal ni Ana Sinoro. Thank you. Maria Luisa Santillan, Halyares, mayong hapon. Brown out man di sa amon sa barangay Sikang Airport. Brown out. Imbong Dio Campo, mayong hapon nagsamarlon nga monitor kami di sa Maaw. Nuna Agravante, mayong hapon nagsunsur, still monitor sa Himamayla. Thank you, Gid. Nuna Agravante, thank you. Mayong hapon. Jolie Militado Patrimonio, Lupang Hinirang, sir. Good PM. Thank you. Elvira Gilogo, good afternoon, nagsamarlon, watching from Charito Heights, Granada. Thank you. Sa barangay Lagranhala, Carlota, Pilar Compound, maghalong gid kay Bagyo. Hambal ni Ana Sinoro. Randy Artiaga sa Tisas, good PM, watching and listening. Thank you, gid. Jonal Bangkilio, Araman. Thank you. Salamat. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basi para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa Philippine Standard Time, las 5:45. Pahindala Aksyon naroon! Action Reports Afternoon Edition. Arin ang balik nga report sa nga patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik nga report, please come in. So managang tanan kay na sa ginlakit naton sa tung observation report. Ining buhawi bilangan naglabayo ko ng formadra mismo sa tubang sa barangay hall, sang barangay 18 drinan sa may syudad sang Bacolod. Ana tabo sila dira according diri kay barangay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Yana sila sa sulod sa barangay hall kumonga nagbunok ang ulan. Nakita nila nga gulpi nila nga amat-amat nga nagadako ining buhawi action mar nga nagapormadra mismo sa may dalan main road kit sa barangay 18. Gulpi action mar ini nagausoy pakadto dito sa may third road. Ang third road ni pa east siya nga direksyon na padulong man sa may basketball court sa barangay 18 action mar. Paglabay nila mo to ng siling Kagawad Diaz, may nakitaan sila ng isa kasin atop na naglupad kag nagigo dito mismo action mar sa may isa kalinya sa kuryente na utod. And then nag-black out. Ulti na lang nga nagsiga liwat. Pagsiga, dito kita nila nga nag-utod, doon na utod lang linya kuryente, naglupok action mark, kaya nagtugas ang kalayong. Mala kay that time, mula sa may nag-standby sa may dalanon mismo, kag wala may nagalabay nga salakyan, tapos yung wala sa may naulamit action Marlon. So, mga ang ginasek rin nila, kung medyo gang area, crowded, why subong area sang kuryente, blackout ang barangay 18, kaya yung desisyonan sang Central Negros Electric Cooperative, nga doon na nilang linya sang kuryente, kaya para makayo nila ang nautod na kable action mar. Kamtang, ako rin naman si Bacolod City Farm Marshal, Chief Inspector Rodel Gaspi, isay na sa kaginakabit nila nga post-fire, pero wala sila sang may jurisdiction sa himo sa nagkakayo nga tikang nga ining propiedad o kung ini mismo concern ang na-direct sa Central Negros Electric Cooperative Action Marlon. Ginkuan na nato sa statement si Dr. Ana Maria Laarni Pornana, ang tagpamuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRRMO,
According sa iya, may napalapta nga pagulan, maraskog, tubtob kasarangan. Ang kung sarangan, tubtob kapagulan, may eksperyensyahan. Dali mismo sa may syudad sa Bacolod subong adlaw, makakson tubtob sa kagagdiyon. Inaman din nakitaan sa pag-monitor sa mga personnel sa DRMO, mabubaskog ang hangin, kada medyo madurag ko ang balod makakson sa kadagatan, so yung nga ila diri ginabisuhan ang mga mananagat ngay tayuay ang pagpanagat o kung pagpalabod. Ang malikawan na anuman di mga maritime incident o kung cases mga kakson. According pa reaction kay Dr. Punan, nga kasubong padayon ng ilang paggalantaw kag pagbantay sa mga suba diri mismo may syudad sa Bacolod kay sa ilang pagpagigangot sa mga risk reduction officers ng Banwa sa Bursa ng Purupandan. Maskog ang ulan dito sa nabukid polusyon sa probinsya sa Negros Occidental. Ang nang ilagin na pabisuan diri publiko sa posibilidad udo bala o kung gulpek sa mga pagtaas ang level sang tubig sa mga suba. Kaya dapat matanggi ng mga kabataan, mga pamatanoon, nga likawan. Ang pagpagtulong sa suba, mga kakson, ilabi na subong nga patinion, kung sa rin medyo mapaskog sa gyapon ang pag-ulan akson man. Yari si Dr. Fernanda sa itong interview. So, subong may anak kita scattering na rin shower because ng ating malalim na haba. Kagalaman sa marine, pero may kita yung signal. Pero ma-expect kita sa mga scattering shower, then may mga hangin. So, that's why may anak kita mga approved trees na monitor na ako. That's so, gina-advise ko na karang nalapit sa coastal area sa may mga lapit sa mga suba na mag-alikmat lang in case magtaas ang tubig. Well, natong kundi ang atong pinakalapit na evacuation center. That's so, gina-advise ko kayo ni report na ang tubig sa Don Salvador is taas. So, ang mga lugar na lapit sa suba, i-advise sa mga bata, hindi na sa baliko, ay basing kuliti lang wala magdayon doon. So, kadamo sila sa cases na wala kaya ulan, o talit sila na sa aton, pero dito sa babaot lang, damo ng tubig. So, ano na siya, nangulpi na ng tubig, dalok-dok na siya balaw. So, pwede kayo ng mga bata manubog. So, para malikawan ang distress siya. So, pati adult, pwede mong kamaano kung nagkaong tubig. Isa sa mga effect mo, i-advise mo sa mga panatan sila. Oo, kay grabing hangin eh. Although ang ulan, di kita muna. Pero tingnan gulpi lang namin naman gulpi, tudong ulan, dan ang hangin, di kasi po ang buwan. Ano po yung nagsasabihan nito? So, sa subukan mo na, kaya napamonitor sila, tapos nang may kita ako itong may approved trees na nila yung pang-upload na dinaclear nila. Okay, so, hindi sila monitoring? Yes, hindi sila monitoring. So, ginapamonitor na naman every time na tubig after magulan, within 30 minutes, ginapalibot na sa kayo pa-check na ako na talaga kayo mga sumba kung nagkataas pa ng tubig. So, ga-coordinate kami sa Morsha at sa Don Salvador. Action Mar, nabat yan si Dr. Maria Ana Laarni Purnan. O kung Ana Marie Purnan, Action Mar, ang tagpamuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa pinagkauli nila din advisory kung lakas sa panahon, kanyang mga panundom nila sa publiko, subong nga medyo mabulanon ang panahon na kaksyon kag nagabundak ang ulan. Amo man na ang sitwasyon nato sa Bacolod, ha? Sige gyapon ang kaksyon ng pag-ulan, magulang ali na kami din sa may downtown area, particularmente na sa Dalaran Lacson, Rizal Lacson, nagabunok ang ulan mga kakson, kaupod man ang akton ng mga kapulisan sa pagpatigayon sa saturation drive para pag-monitor sa pinakauli nga lakat sa panahon kag ang mga sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod. So para mga kakson, naman ang pinakauri nga mabalita ng tipon sang patrol subong hapon sa tutaran nga maka-aksyon basta mo sa panahon
sa patron ang taglibot sa Bacolod Action Juan Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Ang mga Pinoy mahiligid magkapit. Magasunod na aksyon. Balita if ng kadison with aksyon na Dale Salazar, kag-aksyon ang defensor. Ibati ay naman kita liwat karon sa Action at Patrol, las 9:30, Tom Dumalas 11. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.